Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Biyernes na kita TJIF. Thanks God it's Friday. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kanginan kag sa online nga nagatutok na karon nga aga. Aksyon Hotline. Kami katimpo tano gapakita nga si Haring Adlaw aga pa aga pa siya nagpakita kag hopefully mangintayo yun nga mangin maayo ang dalagan sa aton tiyempo karon na nga daw. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga Biyernes sa naunang nga bulan karon nga tuig. Aksyon artay hupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati kag mga supporters hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online, no? Feel free sa pagpadala sa inyo sining mga mensahe kay pwede gid naton ina mabasa karon dudugay, no? Ang inyo sining mga ipadala dira nga mga mensahe gamit ang inyo sining mga gadgets, ang cellphone, ang inyo tablet, ang inyo sining computer kay sa online may available dira no sa comment section sa amon sining Facebook Live pwede gi kamo kapartisipar. Aksyon Hotline. Pero kung wala kaya internet connection hindi magkabalaka. Pwede gyapon makigbahin pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Again ang aton sa text hotline 0963-757-0874. Aksyon Hotline. Ano ang pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Karon nga adlaw Biyernes. Kag karon sa hapon amo ining balantayan ta, no, because magapatigayon sang isa ka virtual meeting, no? Magambal ka gani nga virtual meeting gamit ang teknolohiya. Pwede ka online kamo, maka-meeting kamo because may panibag-o nga mga application bangod man sa dulot gihapon sang COVID-19 nga pamahog kapin pagit sining Omicron kundi ginadumilian nga mag face to face. Sang una, pwede kapag ani ka tipon kamo kag mag-meeting, no? Bisan ano pagkadako dira sang crowd kag participants pwede nati bangod sa pamahog sang COVID-19. Ang nagakatabo subong nga mga meeting virtual na or online. Na ano ka signifikante ini? Sini nga hapon may baluan ta kon bala ang ginaayo sang lokal nga panguluhan sa sudad sa Bacolod no less than Mayor Bing Yunadia nga nagahinyo kay Gov Lacson nga kung pwede ma-harmonize ang travel protocol particular na ining requirement bala nga dapat kung magsulod ka diri sa Negros Occidental via airlines, no, sakay sa eroplano kinahanglan present kagid o presentar kagid sang imo nga negative RT-PCR test result. Aksyon Hotline. Di karon sa hapon na patigayunon. Now, aring balantayan ta ha. Number one, aside from Governor Lacson, gina-expect nga mga mayors kag department heads kag pila dira ka mga member abisang
probinsya kon COVID nga concern ang pagambalan, di ma-attend man sila mo. Action Hotline. Ano ay han ang mangin resulta sini? No, ang bottom line sini, amo ang pag-akomodar, hatag pagtamod sa mga reklamo sa mga travelers, kapin pagid ang halin sa Metro Manila, nga luyag magsulod diri sa aton sa bahin sang Metro Bacolod, kag Negros Occidental, nga para sa ila may kabudlayan ang pag-travel bangod sa sining nga requirement. Action Hotline. Hindi pa naton mabalik kung ano karon ang madangatan. Ang nami lang ugaling kay at least liwat nga nagaistoryahan ay ang probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod parte sa sining mga travel protocol. Action Hotline. Asto ugaling kon ano ang mangin madangatan o malabutan sang ila pagsugilanon, bala hinisugot sila, magsinugtanay sila nga ang matabo ipahapuson na lang, hindi na swab test, rat na lang, rapid antigen test ang patigayunon. That is a subject matter nga ila pa i-discuss sining hapon. Action Hotline. Galing timely man nga kundiin pa nga may ara na meeting ang probinsya kag syudad sa Bacolod. Tinagwa pa ning balita ho, parti sa pag-hire bala sang Negros Occidental sang probinsya, sang pila ka mga GO dira iya, no? Sa bahin sang Kapitolyo, ti may mga ginpasakaan sa reklamo ho. O siling ni Attorney Diaz, this is purely politically motivated. Action Hotline. Amo na ganing nga siling ko, basi bala magka-influensya or basi ko na mo paninghalinan nga imbis nga liwat maghirupay kang mayuhay ang Bacolod kang Negros Occidental daw hindi naging madisponihan inihaw. Action Hotline. Daw ang aton mga ka-aksyon malang diri mo ni. Sa gusto taki sa hindi kinanglanon gid tani nga ang unity sa mga opisyales na ton amo niya magpanguna mo, set aside lang na yung politika, may tiempo gina. Kag nagapati, kung nga kunwaay ni si Kong Albi, si former Congressman Albi Benitez, nagpapili kontra kay Mayor Bing, batyag kusigi to sing unang minitingay nila ngayon of the line ni sila mo. No? Upod sa mga representative man sang Bacolod City. Action Hotline. Hindi talang galing ma-preempt kung anong malabutan sa ila pagsugilanon kay ti importante man ini nga ma-discuss nila with the guidance sang pila ka mga eksperto kapin pagid mga doktor. Action Hotline. Ano pagid? No nga ton talakayan karon nga aga. I-check naton ang update balag kay kahapon budwag gid ang aksidente di sa Bacolod. No? May isa ka 69 years old nga nabungguan van man dito sa may north portion of Bacolod nga nasagapa man, nadalasa man sang van. Now, may isa pagid ka vehicular accident, dira man ho sa may Lacson, Hirnais, Balanada, amo ning Libertad sa unada, ang nag-inkwentruhan ay ambulansya, no kag private nga van nga daw halin ni siya sa Binalbagan kundi ko magsala. Action Hotline. Balintong man ang van mo. Oh, nabalintong, natumbagid ko ang driver pasang takuling, siling yes sir ang kulba kundi abak. Mga pasahero kundi abak siling yung kulba nila makon mo nga makita mo yung diri sa amon padulong ang natumba yung van. Action Hotline. Sang muna may harap proposal na si Sergio Marie Vargas. No, if you remember, siling niya may plano ang Bacolod City nga mag-meeting sa mga driver man sa ambulansya, kapin pagid hindi lang sa ruta nga kundi sila mag-agi, at least mabalaan sa publiko nga ina siya nga linya nga dalan da halong gid kita kay amo na ang masaming ginagyan sang mga ambulansya nga nagakarga sa mga pasyente. Pero ti subong nila ining istorya kay ang report naman kag nabaton sang CDR mo kapin pagid ang cluster head nga si Sergio Marie Vargas daw ang ila ambulansya ya kuno mong ginmungguan no sang sining van
tinatawon na anong investigation sa pulis, anong nagwa, sino may sala dire. Action Hotline. Kaya kuya, bisan why na ni mga ruta-ruta, abe, kung ang isa ka driver, gahalong lang, in every corner, sa mga cruising gid, kinanglan bahar kagidya, bisan emergency, kakikabudlay sina. Action Hotline. No, ang aksidente ni siya kapisok lang, timayo lang ganyan, bot ko nano ang natabo sa to, kaya I understand, may mga gindala sa hospital. Action Hotline. Ano pagid? Daw i-check ko lang karon sa province ang tagpamuno sa incident management team kay kundi ang listahan sa DOH, no, Department of Health kahapon, at least may ara na sila sang ginpagwa nga listings or na-infect sang Omicron variant. Action Hotline. Ang Omicron variant, amo ni ginabantayan taho. Pero ang sa bilog nga Western Visayas, Bacolod pa lang ang wala record so far nga may Omicron variant na. Pero take note, ang Negros Occidental, based sa listahan sa DOH, may na ho, ganag positive sa Omicron, mga returning overseas sa Filipinos. Action Hotline. Nano ang instruction sininigob sa ila, nano ang palayag sang provincial local IATF angot sini, no, nano mga ginahimo nga mga measures. Actually ang sang unang ginadukanta mo ni ang Delta, gin mo nga ginambal na mo ng pinakabaskog nga variant that was last year. Tisubong sa Omicron, although madasig kunong paglinat nanay, pero do hindi gid man niya too much ang mahalit gid sa tawo. Kapin pagid subong, ang Bacolod kapon sila ni Executive Director iya sang EOC, Ma'am M. Ang ara naman, ang kadamuon iya sang mga nabakunahan, di mga 127% na above or on top of the herd immunity nga target. Action Hotline. Mga 88% na, no, ang kadamuon sang mga nabakunahan fully vaccinated at that sa bilog nga populasyon sa Bacolod City, Action Hotline. or may equivalent more than 500,000 individuals nga mabakulod doon ang nakapabakuna, Action Hotline. which is a good thing. At least sige-sige ko no ang pagkadto sa mga vaccination sa DERS. Action Hotline. Langkoy na ang pagpanagtagman sang Bacolod na paagi sa DSSD sang financial assistance sa mga nahalitan ni Bagyo Odette. Action Hotline. Ari isalot ko lang, actually do ay naging magkutani way manamon ni ginhatagan ginbladako nga balor ang balita subong. Kundi ang latest update mga kaaksyon, ang EBS-CBN nga frequency, uy, ang ginhatagan, sinikang magkakuha, sinikang mag-operate, amo ang Pamilya Bilyar, no? Pamilya Bilyar Action Doors, no? Kag daw si Pastor Kibuloy. Siling siyang bata ko, guro out of kuan balas, na tingala siya nga amo na nabatian niya. Although gati, why man siya lanta masyado teleserye. Action Hotline. Pero ang siling sang bata, kung siling iti pa kundi islan na ang tag-iya sang EBS-CBN, kag kabalo siya nga tinamo man ang Pamilya Bilyar while labot nga politika or politiko, tag-iya sa mga developers sa subdivision, ti siling nga ano matabo no sa ekstro sang EBS-CBN, butang tabi, islan gin man na nila mo kay do VTV ngwa niya, do Villar TV Action North. Ti siling sang bata, kung ano matabo sini, kundi ang ekstro sang una siling sang TV, sang EBS, mabal ang EBS nga magandang gabi. Bayan, amo na siguro na ginambal yan ni Noli sang wife sa nag-resign, kundi pero sang ulihi, why naman gagamit to sang wife ni si Noli, kino trademark, kaya mo. Sila sa bata, kung tinanong matabo ni pa sa uli kung amo man nagyapon ang ekstro nila, hindi nga mambal sila magandang gabi,
Bilyar. Action Hotline. Silang ko hindi lain na yung television. Kag kung sa unang tawag sa ABS-CBN is kapamilya, silang nga hindi ariyahan mangin kakamilya. Kakamilya ko no. Action Hotline. Silang ko hindi na dak. Gina-explikaran ko ti bata ka pamangkot mo. Kung hindi na kakamilya kay ti silang nga ti developer sang kamilya mo. Ti masambal siya magandang gabi. Bilyar. Dason ito po ang VTV, hindi niya kay kapamilya na, kundi yung niya, kakamilya. O, ting bata, kung silang ko hindi, dali lang. Gina-explikaran ko siya sa gusto, silang ko amuning matabo. Bisan ako, silang ko worry ko na, no? Number one, ang mga Lopezes yung una, do hindi ko lang ma-reconcile, kay kita mo kang EBS, kinsiraduhan, di kay kuno may mga violation. Uy, gambal man to ang iban nga mga government agencies kaya why man sila problema contact sa ang pagambalan kay doon na settle Manila. Action Hotline. Siling ko sa bata ko abi mo nak ang worry ko lang amo ni. Sa tutuod lang subong ang publiko nga inang nagakinanglan bala kung kaisa sang palapitan pangayuan bulig ang media industry, ang media amo ning ginakadtuan nila. Kita mo may mga reklamo, kita mo gani may mga complaint against police, against sa politiko, against sa kung sino man dira nga ang tawo kag ordinaryo nga tawo ay palapitan. Kinumber one adlukan mo magkadtos politiko kay base amo ning sitwasyon, kaalyado gakadto sa media. May mga reklamo araw sa social media ginatag ang halos tanan nga mga radio station. Hindi lang aksyon. Ako kaysa kakakibot ko nga ang nalakip ko diya sa group chat niya nga do hindi ko man nakilala. Ginaad ka to, igo mo lang taon, may reklamo, gali sila sa pulis, may reklamo sila sa kung ano ngayon sa gobyerno. Amo ba na ginatag nila, gina-include nila, arat ng RMN, arat ng bombo, arat ng kung sino man, ginalakip nila. Actually, may arat gani nga group nga tingala ko ay, nga upod ko diya sino ganin ang mapapili? Si Rapi Tulpo. Ara man sa iya, ginalakip nila, ginatag nila. Now, in other words, ang media, amo lang ning ginapalapitan permis ang tao nga may problema nga do hindi siya makukuha hustisya. Action Hotline. Ang amo na kanexplikar ko sa bata ko, siling ko abi mo, ang worry ko mo ni sa ulihi. Kung amo na ning sitwasyon nga ang ending gali sang istorya, ang frequency sang EBS, bakadto na sa pamilya Bilyar, ang lain siling kunak kay ti politiko na iya. O, kung bisan sino man nga kilan sa ulihing, ibutang dira nga anchorman, siling ko budayan gina siya, even sa TV, kay siling ko basic kung may mareklamo na complaints against sa kalyado niya, hindi yan nga mabutang sa kompromiso, ang panindugan kag kung ano man ang manginhuni sa anchorman, kaya ba si tawgan sa pamilya Bilyar niya, ops, ato na, muna nagbulig to sa Negros, Elry Dotilio, sinareklamo mo, kaalyado ko na, amo nang nagkampanya sa akon dito sa Valladolid. Action Hotline. Taw akon malangdri, hopefully, nga kung tani hindi na masulit, hindi na bala ang may mga experience na kita about media industry mo. No? Ang aton malangdri nga, kung tani, butang tapan negosyo giman ang tuyo ni sa pamilya Bilyar kabay pa magnami man ang pag-uyat nila. Tidugangan pag ni Pastor Kibuloy nga kung kaisa siling ko na tuod giman ni may mga kaso to sa igin pailan, kaso to pangmulistya sa Amerika. O ti mauyat man sa sing isa man ka network da tigaton malang di nga ang media as a fourth state dapat may ara man ang kredibilidad sa ulib labas yung manging questionable. Action Alas 8:27 na. Tiyan mo na, no? Bata ko pa siling nga tinanong extra matabo pa. Magandang gabi. Bayan, siguro na mo na. Tengwa, so, uli siling nga tengwa guro sinapa mo niyo. Magandang gabi. Bilyar? Action Hindi Hotline. apelido na iya. Tapos, imbis ka ang VTV, no? Nga ang iya sining pag singunat si Nuli to di Castro Purtiman mo, magandang gabi, kapamilya. Daw mo na blason main to, duwas lang Ted Pailon ang tingog perti mo.
Sila isang bata kung silingyang guwa sina sa uli. Magandang gabi, kakamilya. Lingko hindi ka pinalagpat ka lang imo iya. May birthday no, pero abi nyo, kuno kadlaw mo lang ato ni pero basibla. Gagamo na matabo sa uli ba o leksyon why gigita nagabugtaw kung kaisa. Alas 8:28 na, why mako obligasyon to no? Pwede man, okay. Now, unahon ko lang niyo, kay katuan ko ni karon ang sa probinsya ni siling ko ning meeting ni Gob ni Kag, ni Mayor Bing. Pamatyagan ko lang ha, siling ko maka-apekto ginfile nga kaso sila ni Atty. Diaz mo. No? Ining administrative kag ining mga ginpasaka nga panumbungon sa ila. Siling ko maka-epekto gini sa gusto taga sa hindi. Oh, pero hindi ko anay mag-preempt. Itagob tanang komentaryo tadi kay gusto ko ni gani nga masettle ni tani kag may maharmonize kima kung anong gusto kaluyag na matabo mo. Pero diri ko anay ho kay ang aksidente kahapon duwagid no vehicular accident pero i-check ko lang kay Sir Joe Marie Vargas no kay nagligad to may mga meetings na sila or may plano sila nga ti ma-discuss ini nga bagay at least once and for all masettle ini kay nagligad bala dumduman nyo damo ambulansya nga nagaka-disgrasya man diri bisan diri lang sa amon sa Burgos Lacson no may-ari din nagligad nga aksidente nga ang involved agagunos man nga ambulansya ti given nga may dala ka nga pasyente mo. Pero not necessarily because nga may karga kang pasyente, nga pag-abot iya sa mga traffic lights, da ikaw lang yung hari, da nga pagsulod mo, hala pinagusto ka lang dapat asig, masulod ka lang gulpiada, ka lang diya masalot, do mo na bla. So may mga training supposedly, ang mismo mga piloto sa ambulansya because ang ginadala nila ni kabuhi sang tawo mo. Now, pero ang siling sa akon initially kaina, ni Sir Joe Marie Vargas, siling niya, actually, ti do ilay ambulansyang nabungguan. Ti amo ni mag-service, guru leksyon, nga kinanglan, hindi lang ini sa mga drivers ang ambulansya, kundi sa tanan nga drivers, once ka nag-uyat ka na sa manibela mo, once ka nagapadalagan ka na sa imo salakyan, make sure nga pag-abot sa mga cruising intersections, dapat halong kag bahar gid kita. No? Hindi gid manghatag kumpiyansa. Kaya aksidente hindi mo niya mapulong. Ti katulad siniho, abot kumusta may mga pasyente nga lala ang na dangatan o kon sitwasyon. O kay kabalo ka ti kun ninali karon nga may ara naman liwat sa mapatay bangod sa aksidente. Ang salakyan niya makayo lang ni. Ang salakyan niya makalbag-o ni ang tag-iya kung sino man. Ang damage sa salakyan niya, pwede lang na iya magastuhan. Pero kung kabuhi, kanong kagbutkon mo na magkalabalda, iya kung nila na nang istorya. Now, i-check na lang na karon dugay-dugay with Sir Joe Marie Vargas. Ara na sa aktualisatan ng linya, i-check tabi siya kung ano yung kapon may separate man sila mo nagkandak sila kapon man sang ila sining pagpangusisa to nanong exactly natabo to sa aksidente man balintong pa imo gagatiyog man kunong ambulansya sang bakulod mo sa iya sang DRRI mo. Online sa hotline. We have Sir Joe Marie Vargas ang cluster head ng City Disaster Risk Reduction Management Office Executive Assistant Sir Joe Marie Vargas. Sir Jones, kumusta ka na? Okay lang. Masin inshallah kamot po, okay ba lang? Hay. Sige lang amo mo na. Ikaw pa, bisan one hand na okay lang na iya. May kunbuksing na kay duway kamay mo. Kay, siyempre, ipanagang mo taning isa mo. Sir, anong natabo to sa aksidente kapon to man? Ano yung inyo siniseparate kag ginimo nga investigation? Actually, atang nanawag sa kontaw ko po mga past 5. Kami sabong amon ang ambulansya. Ang 3 namon, may 3 na amon mo. So, check ko na tabo exactly nga amon na kwan. So, actually, ang nampas ko actually yung driver namon niya. Isang gadala siya ambulansya. Kaya alin sila to sa sumbag na dulong sa inyong pasyente. Gintawag mabalik makakwa naman to sa inyong pasyente. Dalon sa Quino Bersi. So, nag-Lacson siya. Ibilang ang biyahe from Lacson
sa may cyber center bla between Lizares and Libertad going towards the north Mhm. side. So ang traffic lights may mga 2 seconds pa nabilin, no? Green light Okay. kasi. Ara sa slow box kung pila may naglusot nga van. Dari sa may alin man niya sa Inoches pakadto sa Libertad. Libertad direction, Market. okay? Bilang halin sa west kadto sa east. Gulpe lang nakibot binungguan siya tumiyog with yang ambulansya nga atubang primero sa north. Ikaw na malaspasan si driver atubangan siya sa south. Mhm. Pagbunggo sing van nagbalang-balang sa binungguan niya pag isa ka jeep to sa may lapit sa Taytong. Okay. Sa tumbaning van dara sa may site mismo. Aha. Okay, nakita ko ya. Actually, ang bando amo na igo, gid na sa kamang kilid, yung amo itong nagupi, kibla Sir Joms? Ang amon nga ambulansya actually wala portion sa ulo na yon. Amo tong ma-injury gamay ang amon driver. Actually at ang amon na crew magbiyahe na sila tanan na sila naka-safety belt mo sa tubangan. Okay. Kahit although ilan na kanya o kwan sila kada corner bahagi ka mo hindi magdasig minsan may pasyente pa kamo kasi makulod ni di man na mapakot ang mga driver di ako nano sistema mo. Okay. So no to sa Bataon ang dala actually sing van taga Bagan to siya. Mhm. Way kuno sa kabati sing ambulansya. Diyos. May posibilidad mga kabati sa basi way makita kasi kung naling diya sa Inoches. tayo pakadto to sa Libertad kasi blind corner na sa cyber center mo. Oo. Way sa urak balo kung nga area na sa naglusot lang siya gulpin na nagwa siya sa wala. Okay. Overtake bla kasi may gapila na yung salakyan des tubangan niya naglusot to siya sa piyak at kita iguro way man salakyan mo. Oho. But sa may gap yung aton traffic lights dire. So ang way salakat sumumpit siya gulpin din nasiga niya. Mm. Mutong ate ko niya naladagan so hindi sa kapatiyog si amon balansya. Okay. Dako ang balansya namon mo. Kagti ang van to nagbalintong gid kita ko. Nagkuhan sa tumbagi siya kay Tumba? Oo. Amon bungkot kasi isa ka jeep. Okay. Takuli pa kadto naman niya sa Araneta nga side. Aha. Ito na tabo. So, actually na timingan tawag sa dokfonan kay manuguwa naman siya. Kinatuwa niya to sa site. So, ang ginkuha niya lang atong driver siya nakabungko sa dala na to sa ospital. Ito may gamay siyang injury sa iyang nga jaw. Pag iyang nga doon to bla to. Uy. Ang amo niya, way ate mo na to being sprain ang driver yun namon. Ang wala yung tail kay dala sa kilid ka na bungguan mo. Mhm. Ang upod yung akro nga babae, way mano, no? So, cold compress blood. Okay. So far, muna sa ata nakuha. But this morning, kani makadto ko to ya sa amon. Kaya dito ko lang nabiyat ng butang ambulansya namon nga nabungguan sa NGC. Mhm. Kaya hindi man namon mapabili na das tunga dalang. Kaya mo na nagamit nga mahal mo. Okay. Ang atong pan nga nakabunga na sa Station 6 kay 11 o'clock karon mamito sila Okay. para makuha ng problema sa nasing bata amo ng actually bataon do 20 plus kuno riders ito. Okay, okay. So, pasalamat lang kita nga at least naway siya natamaan sa aksidente. Well, amo na isa no salamat lang kami kati sa namo na to abi na lumakulangan na syudad sing isa ka ambulansya nga magresponde sa COVID but still masarangan na magyapon at Bali ato nga ambulansya, gali gapangakot to sa mga COVID patient. kaya positive amo na sila nagdulong to sila sa isa ka positive dala naman sa do sa medalya elementary school bla dali sa may Panukoy bla. Okay. And then may tawag naman sila nga kahit isang kapon at 200 plus kita mo. Positive. So sige naman kami pakakot kiwat bilang daw nagabatamat naman damo. So tawagan naman siya may kwaon naman siya isa to dalalon gali sa Queen of Mercy. So tiyan mo to lakson siya tanin rektas Queen of Mercy na lang dayon ba't mo to natabo. So Okay. nag-deploy na So lang meaning sila. why pa siya nakakarga gali isang dalalon sa Queen Mercy Hospital. Wala pa. So Okay. kan makati dali man siya kati dalalon matutuon mo. So nagwangwang gina siya para lang maingaga man namon na pasyente man dito sa piyak. Aha. Silingkot amo na ni Gurong Chimpo, sir. Basi kung maistoryahan ni isang pagi sa office mo upod sa mga ambulansya kag hindi na kita luyag ngati subong bahay ni iya sa bakulod lang subong sing ko basi masulit nagligad to nga may mga ambulansya pabla kung kaisa nga from out of town kapin pagin nga kung makasulod di sa bakulod duway naman karga siling ko paspas pa ni padalagan kag naga wangwang man.
Actually, at mayroon na kami bagong City Ordinance 970. Yan ang ni-author ni Iseng Salanga. Ginabran para mo na mong sing kay mamit pa ng technical working group. Amo na dala na tatanaw at ang problema siya na amo na. Kasi kung madumduman mo, na-mention ka ng plano sa una dugay before pa na COVID eh. Nga maubra kami sa amo na procedure. So, hope with this, amo naman ang latest nga incident eh. Ideya naman amo niya mabalik liwat ang sistema naman. So anyway, mabulig managuro ang iban ang mga barangay. Sako tayo niyo kung muna ibanan ka mo isa ambulansya, sir. Well, amo na. Actually, may mention ko lang eh. May bandring ambulansya nga tikula pag dapat may DOS ka pa approval. Kaya dapat ang ambulansya mo kompleto. Yeah. That's why hindi ko na like itong sling ko hindi ko mabili ang ambulansya sa tungadalan because ang yan na gamit sa sulod mga mahal. So kung ambulansya ka lang yung stretcher ka lang ako hindi kaya ambulansya. So check up po nakikinamon niya kung private group kaya. Okay. Maybe siya amiti chamber kati kompleto na sila. May iban pati ka ambulansya nga hindi kaya kompleto mo. So kung hindi kaya kompleto, hindi ka namon kung pwede, pag-i-allow nga mag-responde sa isa ka insidente kaya basi magwa transport ka lang hindi kaya mag-responde nga may nga Correct. pang tao. Correct. Stabilize mo. Ang gusto sa imbo, i-transport mo lang ang patient sa nearest hospital para nga at least matatapan siya. Pero as to sa himo dira no sang initial abing pag-respond to save the life or the life of a patient do budlay na nga involved sa aksidente. Amo na gani. Ako nakita mo na daw nabalang nga drawing nga daw star nabalang sa talang ambulansya sa Bilog Kalibutan. Amo na siyang tawag na mo na Star of Life. So aram na sa kada sangas na mayroon na siya nabutang kung ano meaning. So isang sangas na da to treat on site. Okay. Ibulngon mo siya sa site mismo, dalan mo na siya, kundi na siya. Amo na siya, dapat di karoon kung gamit niya i-treat sa tao na anong gwa mo. Hindi mo alam mo, nabulot butol ka dalawang sa hospital nga tani i-stabilize mga butol na may mag-continue, doktor. At least nahagan mo dito tayong sitwasyon. So amo na iban nga isa siya na sing importante na mo itagan man na pagtamod. Sinibag ko nga lay. Ate, sige. Hopefully, ma-discuss ini kag kabaypay ni na ni ibanan, baliwat ang ambulance. Maperti kasako sa mong no. Pero damo pang halakoton sang men mo, especially ang sa extraction team. Actually, hindi nagiman masyado. Mga ka iba, mga na-recommend lang namon as ang EOC nga home quarantine na lang. Okay. Mga asymptomatic lang, hindi naman siya masyado. Kaya kami gapon niya mga area, kakuan ka nga dapat kay transport kita eh. Kwaon siya especially kung ng location hindi be suitable for a home quarantine. Okay. So ikwaon ka na siya. Kagdalon. Sa facilities yapon. Ate, sige. Apat yapon ka team ni galing ang problema. Galing wala ni sila boarding house. Kariktas la puli sa Joms? Ate, nakuha naman at least na hindi nakabigyan mag-aso sa boarding house. Wala nakabigmata. Why na? Anyway, why na? Anyway, pwede pa man kasi nagdamo naman ng team namon. So, pwede na sila kapoy for 2 days. So, Okay. way puli-puli mo. Subong niya pwede na sila kapuli after off nila. Puli sila 2 days. Balik naman sila the 3rd day. Hindi na pares itong una. At least siguro daw na bala na namom lang style mag-adapt sa sitwasyon. Kung amon at least nakabalo na kami mag-adapt sa sitwasyon nga amon subong. Ate, sige. Ang amo na ganing muno ko ina, ang aksidente unay niya, pero mga katulad sinibla siya sa aksidente going back. Pero dapat talong gigita guro. On that note, Sir Joms, kindly update us kung ano gid man ang mga plano sa uli kagalong gid permi parang at least may kamot ka pa nabilin na nga isa nga makahulag. Malaga ni at kay kwan kay tuo wala. Di ba konti sa kung ano kasi rin ko anong gusto mo wala tuod o tinikal. Kung tinikal nalumpag ko. Tuod na kadalinas ko. Ang anong kamot mo nga na kwanaw na Wala. ano na pausdangan mo sa kamot mo? Natukod ko na siya. So actually kinoperahan din. Sa may steel ni sabong ang kamot ko. So delikado na pagidi. Nga. Ti steel mo nali ko mga kay may matapukulan kagalina di sila siya eh. Kasi batig po. Kung tigulang ka natin na pwede ka naman siminto eh. Oo. I don't tapok na balong ibong Gani man. So, Oo. magpatubo
mahina. So, istilan gid siya. Along gid permission kay siling ko na no Sir Jones nakadalinas na anong tabo nga kibot ko sang may nag-inform niya Sir Jones to doon nakuha ng kamot niya. Ate mo na nakadalinas. Bigwa ni siling ko ba si fans kabalasang ining Korean nga dancers vlog siling ko ba si sumunod ka man iya? Ang BTS. Ako po, kita mo balan mo? Kay Durel na idol, hindi niya ako na. Bagay. Ginasunod niya actually sa TikTok na eh. Mana. Sir John, salamat sa time ha. Sige. Good morning. Action Hotline. Ayos ha, pagbalik ta karon uy damo mga nagapadala mensahe pati ambulansya ko, may ari nagambal kay ina. Siling nga mugid wala man lang gali pasyente dalang iban nga ambulance nagapaspas siya padalagan tani naghinay lang wala naman dala pasyente. May ara gani kisa tingala ko, ambulansya halin diskurason sino. Napapanaog naman ang pasyente, pero pagwada sa Araneta, kung kaisa ho, out of town ng mga ambulance, guro mga mayor, dapat lang taon yun eh. Tingala ko yung pabalik na sa lugar na to, kung kaisa, masirin pablaw. Kung sino ngingagawon yun ibalik naman. Action Hotline. Yan mo driver, siling Jojo de Los Santos, sa ambulance, nga busado, bisan wala pasyente, dasig yapon padalagan. Ang aton din na insindihan taning, ang mga ambulance driver, may mga training man, supposedly. Karon kon pero nakakwaton lang sinod nga madrive sa ambulansya sa out of town kundi pag-abot di sa Bacolod kon di siya maayo di kundi bunggo. Action Hotline. Pagbalik ta karon na istoryahan tani mo perti man si Commissioner Guanzon sang Comelec no. Siling nga hindi na kuya mag-abot sang tiyempo nga ma-retire pa kuya nga matapos na ning akon ding serbisyo mahimo na kuya nga daan subong sa statement ko. Ang desisyon niya disqualify gid si Bongbong Marcos. Ya disqualify na siya kung ako ang buto kuya disqualify gid siya. Tilang tawon tani kay siningala niya kay dumay ga influensya gid. Uy, sa diyan ni no sa masunod nga mga inadlaw ang development kon balasan o magapagwa ang First Division sa Comelec sang ila desisyon. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic dito sunod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon Hotline! May agad na kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. No, ara sila sa opisina kuno ni Kong Greg monitor. Salamat gid pareha. The rest of the team dira kay Sir Ricky Malala. No, kag mga naga-monitor nga mga staff. Salamat gid sa inyo pagtutok karon nga morning. May ngagaman kay MGS Candido Hildore kag si Alex Montesa tuwi kuno sa trabaho ga pangagda pamahaw. O mayo lang nga pagpamahaw dira, no? Salamat gid sa pag monitor. Ari pang ibano iban-ibanan ko lang ni kido kadamo na gid si Rampol Steltskin. Next Stelt Slipmore ay kabudlay man ni sa basaon sa ngalan mo sir ba? Ems Palada Primaylon, Boyet Lanuhan, Helen araman si Ma'am Vanessa Mayo kag si Doc Matt Mayo. Greet niya lang si Jinky Dialagdon sa Arizona, Noel Amar sa Canada, Milili Uligo sa Tangob. No? Morning dira. Salamat gid sa pag-monitor. No? Ginatamayo man si Alex Montesa ho? Kag si Bia Jonathan Pudding. Salamat gid sending love from Minnesota, USA. Keep safe. Thank you.
Mario Lim Himenea, Action Art. Correct na, may ara ambulance nga nagapauwang para makaagi sila sa dalan way karga nga pasyente. Way traffic, may ara gani ko nakita nga may ginbakal ang barangay ambulance. Way pasyente paglakat ya pauwang dayon diretso iya padalagan kay ang mga salakyan kapahigad. Ay, hindi niya husto ya. Action Hotline. Nelson Moral. Salamat gida. Jolie Arsenia. Athia Kim Iriman. Alan Castro. Araman si Alray Apayat. Retsi Rino Miron. Jet Alarcon. Lendi Portogliti Rindon. Araman si Cora Parcon. Rick Madrid Caglijay. Ricky Samonte. Nancy Tinusan. Mario Lim Himenea. Salamat kita. Alto Broadcasting System Commercial Broadcasting Network. Ila ni Villar, EBS CBN, Alto Broadcasting System Commercial Villar Network. Salamat kidaling kay Edward Tahunes. Ang hindi lang galing dito kasi kwawi lang sir, kay politiko siya iya mo directly gapapili. Siya, dotayan pa gani mag-presidente ni si Villar sa una, galing kay na timingan niya lang, nga pag-inkwentrohan ay nila ni President Noynoy, timing to nga napatay si Cory. Pagpatay ni Cory, naggulpiada lang taas dahil ng rating, kag simpatiya sa tao ato kay Noynoy, perdi siya. Now, may mga aligasyon giban sa una nga ang Lopezes, ang pamilya Lopez, nga muning nagapanag-iyas ng EBS, may aragin man sila ginasuportahan sa unang nga kandidato, pero actually hindi sila yung kapapili mo. Why sila nagkapapili? Direktabla. Tiyari ho, may bata man si Villar nga sa DPWH si Mark, kapapili man subong senador. Tiyan mo na lahat yung kabudlay kung kaisa nga may mga intereses na yan mo. Lain nga kung politiko kagin, nga ikaw yung kapanag-iyas ang TV station, halimbawa on network, lain na yung istorya Action Hotline. Inday kag Lloyd Rio Tano. Sige, harapan si Sindalg Itod. Budlay ba sa unsang ginapang baliskad nyo, abi. Good morning. Please greet Kagawad Yolanda Libertad Haro on her birthday today. Barangay Dulao, Bagos City, halin sa BCHS, Class 74. Salamat gida. Harapan si Marcelino Saldua Jr., Nimrod Baterna, Tintin Prince Sugon Brillantes. Ang iban karon naman dugay-dugay. Ariho, pakarunan ko lang ni ang parte sa meeting, kiti tugyan lang ni sa mga opisyales naton kay aside from Gov Lacson, gina-expect ng mga mayors ma-attend sa virtual conference karon. Daw diri ko anay, kundi kahapon ang report ng DOH, may mga returning overseas Filipinos, may mga local transmissions ng Omicron, kag 30 actually ganing record kahapon mo, no? 30 sa bilog nga Region 6. Ang problema lang ugaling not 30 kundi 40. Ting Negros Occidental may ara tatlo yaho nga nagwa sa listahan sa Department of Health. Ano subong nga approach ang ginahimo sa province? Now, kabalugid ko nga ining Omicron variant nga na-detect sa ila, ang gwa sini actually kung kaisa pagpadala dito sa genome sequencing sa specimen nila, mapati katag isa ka bulan pa ya ang distansya bla, lapit isa ka bulan pa magwa ang result sa genome sequencing. Tama, kung mula nga process, ti ang ginatiner sang kagaw sa lawas ang tao, siling nila na 14 dias, 15 dias, madula na malang na. Kung hindi mag-severe ang imo sining sitwasyon. Now, since kamay ara record, no, ang Negros Occidental, nanong ginhimo diri ang isang DOH, ginatagan information ang Incident Management Team, ang mga LGUs, kundi may ara address ang ginbutang to, subong gina-check pa gani isang DOH, silingya ang ROF for verification, na nagapag-ingagot sila sa mga LGU, para ibaroon kon ang kaso alin sa Region 6, kag na pasyente nakaabot sa iyagin butang nga address. Di karon ko pariyo na kay poblasyon girl nga nagsige lagaw na to, kundi dako naman nga problema ina iya. Omicron mo ang bakulo do, may mga genome sequencing man o specimen ginpadala to sa Manila,
Until now, ay pagani result man. Online sa hotline. Paano ini ang pag-approach sa ila? Ginaano ni subong sila ang mga pasyente kapin pining 3 ka ROF. Let's have Dr. Sipar Gerhard Kailian ng tagpamuno sa Incident Management Team, IMT sa Negros Occidental. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning. Good morning sa karantat ng Action Radyo. Salamat, Gid. Doc, after kahapon kuning DOH ang pagwa ni sang listahan no sa 3 ka mga ROF nga na-include sa ginambal nilang ti Omicron variant case. Sir, may ara na sang kopya gipadalaan kamo information anong latest sini ara na ni sila subong sa mga LGUs? Yes, sinasari ng mga listahan nila. And ang instruction mo lang sila is to i-endorse sa mga LGUs because nga ang ilang sinika status actually recovered naman, no? Recovered. Oh. Okay. So, pag-abot sa ilang genome sequencing test na ginambalan ng Omicron sila, recovered na sila. So, hindi sila saktura ng ambal mo, tag-isa ka bulan, tag-2 ka bulan, kad mag-abot ang sequencing, so hindi tabalaan kung anong virus na ang variant na ginadala niya. That for us, mundiring ginatag sa atong sang DOH Regency sa Lingkod Negros Occidental Surveillance System, no? Recovered na ni. Kada gina-endorse na ni sa atong mga LGUs for monitoring. Ay, see. Amo na gani sila kung diferensya kay kung ang kagaw, halimbawa, Omicron, pag-abot siya di, ara, pablagatapix, lawas siya, positive ba siya, di bangod ginakulat pang results ng genome sequencing, kung kaisa ba si way takbalo, ba si kung nakalagaw na, di ba si dito kalabot lang variant ni nga si Omicron, iya? Yes, actually, gani ang diri, kung lang taon mo sa ilang instruction, isolation of individuals with symptoms, suspect and probable. Shall isolate for at least 7 days from sample collection. Kung saan pa ng sample collection nila, action daw ang aring sample collection. Date sang sample collection is December, 24, 2021. Ay, sus! Action art. Nakapang Christmas, nagali kang nakapang New Year na niya virus niya. Actually, ang arrival nila is January 26. January 26. At least gali nagabot gali sa aton, di mas mayo nagali dok at least do kampante blakta nga pag-abot nila digli lawig naman tinirla to sa Manila guro. Yes. Lawig nila sa Manila kahit fully vaccinated mo sila tanan. Very good. Amo mo lang nang worry ko kay Silingkote, may ara kita listahan mo para at least ma-sure kung balang arrival nila, basi dugay na sa nag-abot di, at least na-confirm ta nga last January 26 gali sila nakabalik sa Negros. Yes, Dr. So ano ning matabo ang instruction, ma-home quarantine pa sila or safe na kay kung fully recovered ka naman kag fully vaccinated ka daw ay naman problema, Dok, no? Yes, actually, monitoring lang sila. Kasi hindi mo, alam na sila report ng ilang LGUs. Okay. Pakita sa page natin. Aha. By the way, thank you gid sa information. I-check ko lang na anong mga latest update ay nakamusang na diskubrihan pag nga nagamit sa mga piki dokumento lately. Actually, may ara, no? Galing kay gina, pakwaan pa namon itong mga affidavit, no? So, nagiging iba na ito galing nagtumbling to bilang nga salakyan dito sa Antique. Ang sindikato gina-action art, no? Amo nang isa sa mga nagapalusot ginadi sa aton, amo nang isa sa ginaugtasan namon. Kay sila na ang nagadala sa mga tao pag napiki sa mga papilis nila. And then ibutang nila sa salakyan, and then i-travel nila from Batangas to Negros Occidental. Nadakpan na sila namon last time. Dahil kay wala lang dito may bakod ng ebidensya. Okay. Nagbalik sa ilan, accident sila sa Antique. So may ara ginagaling ka nagahimo sang sining nga sistema, baliban sila ya gapang okay nung napatay to isa dito ka kandunito mo? Yes, actually. Oo, ginahimo nila business. Okay.
So may ara gali nga daw transport kwan ini ambot kun registry na rehistro man sila nga pwede sila makabiyahe. So ginahimo nila from Batangas garuro gali sila mo na daso na abot sa Katiklan to amo tong travel pabalik di sa tani matabok gito di gali sa aton ya. Yes, matabok kasi after natin una, ang ginahimo nila, ang S-Pass na ginagamit nila is S-Pass ang Cebu, no? Kahit tungkol daw automatic ang pag-approval kay wala ang Cebu sang requirements. Mhm. Dason ang sini atong last month na ang natabo tong aksidente, ang laging gamit naman Bacolod. Kasi siyempre wala naman sila pangita isang approval sa Bacolod. Kasi automatic naman ang approval. So Sa yung S-Pass, mga ganito pasalatin namon kay ipapanaogan ilang mga tao hindi lang, no? Hindi mo sila mag-pinel. Kaya kundi ang ginamba nila nga point of destination. Tiyan mo na ang pinakasubo. Gigilig at ituod na. Kung mahapos dito ang pagsulod sa Cebu or Iloilo, ti pag-abot sa Cebu, tobrahan naman nila nga, ti alin lang ni sa Cebu, sir, no? Di ba? Yes, so actually, may PPP man lang sila mo, bali passing through lang. Oo. Wala ka man right na mag-intervene kay ang ila, kaya the destination is hindi man ang imong LGU. Oo. Ambal sa karong nga ti malabay man lang kami di sir nga ikononugig kami kay ang destinasyon namon dito sa amoning lugar ya ho. Yes, correct, Action Art. Tanda man, no? Hindi man pwede kang hamper. Basta Pero- i-approve pa sila. Oo, pero ining latest nga subong gina-verify ka gina-process pa ninyo saan ninyo na intercept sir? Though 2 days after, balas ang pag-usang una to mo. Oo. May daw barko. Ano ni sila sa barko? Barko. Okay. So, ang guwa si nila, ti subong gin-quarantine sila? Yes, na-quarantine na sila. Ate, sige. Anyway, sir, ang isa ka balantayan ta karon ting meeting ako na matabo sini karon na depende na monitor na amon bla. Yes, Action Art ako gani mahulat lang ko kung ano ang ila decision. Aha. Ano yung implement sa Okay. So, anyway, halong gid permi Dr. Kailian, salamat gid sa time. Yes, sa Action Art, salamat din sa ngalan sa atong Governor Bong Lacson. Madamo gid salamat kag mga agas sa nanto pulamati ang Action Radio. Action Hotline. Si Dr. Sipar Gerhard Kailian, tihabakon mo na. Actually, ang pinaka-the best sinitani, nga may ara gid ang gobyerno, nga bisan na muna na ibala sa Omicron, ngayon ang madasig man, no? Katulad sa RT-PCR test nga mga result, butang tapat 3 kadlaw ang maximum, nga ma-detect ng makapagwa dayon sa advisory. May result na bala nga ma-determine either Omicron or nano man ang nagtapik sa tao. Diba kung mo nga nagligad pagli nagalabot ni Manila to, o gingkwaan sila before Christmas gingkwaan sila sa mga specimen kag ipay dalom sa genome sequencing. Ti mag-Christmas to 25 sang December Ti ako mo nakapuli na sila diya ho sang 26. Amo pa lang yung nagwa nga bala, hoy, may ROF ka mo na nga may Omicron. Kampiyon, no? Action Hotline. Kung ang virus to abili mawa, timbrano nakapauli di ang ROF, nakapulo pa kapi na ning virus, guro to sa kundi ng lagaw-lagaw. Sa inyo may mga tourist spot, is Negros, nagulagaw tanay Total, sa uli pa man lang diskubriyan Purti kadasig, no? Dapat na mo ni taning tunan sa national government, taho. Action Hotline. Kung paano mabutangan dira, sa isa ka laboratorio nga padasig ang proseso. Timakon mo ang Bacolod City. Subong pasalamat kita kay way pa kuno Omicron de. Pero I doubt kay bisan gani si Dr. Chris Surongon sa mga previous interviews, gambal siya mo. Kung ano ang mga indicators sa Omicron nga case sa iban nga mga provinces, doon mo amo man ang sitwasyon sa Bacolod. Meaning, hindi malayo, nga base ari na ng Omicron ni Saton. And with the number of cases, subong, kita ta naman purtik dalag ko. Action Hotline. Tani, may mahimo man nga ideya ding nasyonal, no? No, nga mapadasig ining genome sequencing para hindi man kita magkangawa nga mga Bacolodnon kag Negrosanon. Action Hotline.
2006, Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanong drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumakaat na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Lang ma-remind sa inyo, Dr. Alfreds, Pure Mangosteen Capsule and Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga sini nga pagpangalagad. Aksyon na tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!